Barangay General Martin Teofilo Delgado Elementary School sa Santa Barbara ginhatagan sang suporta kag donasyon sang Hong-Ik University International Volunteers sang Seoul, South Korea. Duha na ka semana nga yari sa Barangay General Martin Teofilo Delgado Elementary School ang mga international volunteers nagikan sa Hong-Ik University sang Seoul, South Korea agud nga maghatag sang libre nga serbisyo para sa mga kabataan sa nasambit nga buluthuan. Ini nga community outreach program sa mga Koreans ang nakabulig sa daku. Maluwas nga nangin salili sila nga manunudlo pareho sang recreation, science subject, Korean culture, art education kag iban pa, ni sila ang nagbulig sa pagpanami sa nasambit nga eskwelahan pinaagi sa pagpaminta dire. Sang Hulyo 22, 2011, among ceremonial turnover sa mga donasyon sang Hong-Ik University International Volunteers para sa mga kabataan sa nasambit nga buluthuan. Ini ang gintambungan ng Mayor Denny Superficial, sang Guniang Bayan Member Jose Lucero, Chairman, Committee on Education, Municipal Planning and Development Officer Vincent Lusaya, punong barangay Christopher Sunier, mga kagawad, pumulo isang barangay kag mga kabataan. Ang buluthuan na nakabaton sang laptop notebook, computer printer, overhead projector kag iban pa nga makabulig sang dako agud nga makatuon sang maayo ang mga kabataan. Sunod sa mga Korean volunteers na ginapangunahan sa presidente sa Global Mission Institute, Reverend Dr. Chung Chang-yang, kang Dr. Uk Chang-soo, professor sa Hong-Ik University, sang una abi nila mabudlay ang magtudlo kay man iba nila kultura sa aton. Pero mas madali kaliini sa suporta sa mga manunudlo sa mga buluthuan. Si Miss Jocelyn Lubog, principal sa Barangay General Martin T. Delgado Elementary School, ang nagpasalamat sa dako, ilabi na kay Mayor Denny Superficial kay ang ila eskwelahan ang ginindorso ni Mayor agud matagaan sang bulig ug suporta sa mga Koreans. Sunod sa iya, ang kinbilin nga legacy sa mga Koreans ang ilagid halungan. Si Mayor Denny Superficial nagpasalamat man sa mga Koreans sa suporta sa mga manunudlo, opisyalis ng barangay kag mga ginikanan. Sunod kay Mayor, sa pagpangabudlay kag determinasyon, malabot mo ang handom sa kabuhi. Natapos man na ilang serbisyo sa Barangay General Martin T. Delgado Elementary School, nagkapabilin sila nga malipayon kay masunod sa mga Koreans, this is farewell but not goodbye. Mabalik pa sila liwat agud maghatag sang serbisyo kag bulig para sa mga Pilipino. Barangay General Martin Teofilo Delgado Elementary School sa Santa Barbara, kinahatagan sang suporta kag donasyon sang Hong-Ik University International Volunteers sang Seoul, South Korea. Upod kay Antonio Ramos kag June Matiling, Zoila Cordero, ILU, Santa Barbara.